Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes na kita Oktubre 26 tuig 2020. Aksyon Hotline. Mabagyohon ang aton sining nga tiempo pero diri sa Metro Bacolod nagkanay-kanay na kainas nga nagatupa pa ang pagpanalite. Abot sa iban nga bahin sang probinsya kon bala nagkanay naman ang pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline. Pero may pila ka mga lugar nga ginbaha, maki-update kita karon sa mga local disaster risk reduction management office agud hibaloon ang ila sining nga sitwasyon. Aksyon Hotline. May pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental, particular na Southern Negros, nga mo ini ang nagka-eksperyensya sang mga pagbaha. Aksyon Hotline. Ang Isabela, hinubaan, kagabi may inisyal na nga ginpalayag nga mga epekto sang pagbaha dulot sang mabagyuhon nga tiyempo. Aksyon Hotline. 60 kadlaw na gidlang ang nabilin kag Paskwa na. Mayaraman sang 67 kadlaw nabilin antes naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2021. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Artay Hupon checking in. Nagatamyaw kita sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. I-share lang kag sumangman i-like ang amon sining nga page para ina nga may ara pagid sang dugang nga makamonitor nga inyo mga kakilala parte sa mga updates sang mga informasyon. Aksyon Hotline. Mga balita kadadlaw nga amon sining nga ginadala diri, at least ang aton mga OFW nga mga Ilonggo updated sila amuman ang mga naga-istar na sa iban nga kapungsuran daw sa gwa sang pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. May available dira nga chatroom nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Amo man sa YouTube, available kita. Pwede ninyo mabatian ang tanan nga mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga balita nga aton natutukan na karon iya nga aga, now luwas sining mga pagbabaha nga karon na record ang hinubaan initially nakahatag na kagabi kag ang Isabela. No kay damo sa mga lugar sa ila to nga medyo dalom gidi ang tubig baha. In fact, may mga residente nga nadugayan sa pagtabok no bangod nga nagdalom gidi ang tubig. Now may nagkalarumpag, may mga nagkalaguba man nga infrastruktura no bangod sa sining makusog nga tubig nga dala sang baha. Aksyon Hotline. Pero may ara sa Moises Padilla, i-check naton dugay-dugay Action Doors. Ang ila sining local disaster risk reduction management officer kay gusto ta maki-update
Kay may isa ka tuig nga bata to yan na lumos sa sapa na nung natabo sa iya siniman. Action Hotline. Nga sa sapa siya na lumos, way nabantayan sang ginikanan. Ano ba lang istorya kag konsekwensya sa likod sini? Action Hotline. May isa ka barangay sa Banwasang Ilog ginpaidalom sa preventive lockdown. Now, kay parte ang exposure sang ginasuspetsuhan may COVID case. Di ba noon tanang detaligid para man sa benepisyo sang mga tao nga luyag magpadulong sini nga barangay diin ini. Action Hotline. Para man nga mayara sa nagkakaigo nga advisory ng public, angot sini nga information. In fact, inigin post na sa iya sang Ilog Municipality ng development Action Hotline. diri sa Bacolod. Pila ka adlaw antes iya ang natalana nga temporary closure sa mga patio. Ang mga Bacolod doon, way labot sa mga manug baligya, mayara na sang mga nagabisita sa ila mga minatay. Action Hotline. Ang Burgos aga pa daw fiesta, damo da nagabaligya halin sa Bulak, damo man aga pa ang nagsunod na dira. Action Hotline. Kabay pa nga mapatuman sang caretaker kag subongman mga personnel sang GSO ang ginatawag nga social distancing kag pagsunod sang health protocol. Action Hotline. Kamo na lang mismo regulate sang kaugalingon nyo because bisan pa man nga 22 na kabarangay ang sa Bacolod City nga gindeklarar nga COVID-free, hindi kita maghatag gihapon sang kumpiyansa. Action Hotline. Update man kita karon sa sining isa ka top 3 drug personality sa sudad sang Kabankalan, nasapwan patay sa banwa sang Hinigaran. Action Hotline. May isa man nagligad to nga daw member sang ila grupo nga ginlutang man sang riding in tandem sa isa ka lugar. Action Hotline. May angot bala ini? Related bala ini nga sa isang kaso nga nagluluntad dira sa Southern Negros? Action Hotline. Kinatanan ng mangin kaundan sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan action hotline. Ibalikan tala nagkaroon si Sir Reynaldo Rigi ang MDRRMO dira sa Banwasang Moises Padilla. No, kay Sir Reynald, gatawag kami sa imo, sir. Basi ma-open mo ang imo sining communication para makakuha kita detalye partitioning na lumos daw nga isa ka tuig nga bata na nung tabo sini siya na pabayan sang ginikanan o kon anong tabo man nga ang amuning nadangatan sang 1-year-old. Action Hotline. Ti 1-year-old niya, why niya pakialam mo? Matusmog na iya, bisan sapa manda, bisan na ano na iya, lukso niya bata, why niya gani ka, why niya gani ideya or ihibalo. Action Hotline. Pero pagkaronan tayo na dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Maki-update kita anay parte baha. Action Hotline. Ibalawon ta kung ano ang mga latest karon development antes ang Banwasang Isabela. We have on the line Sir Eric Tenerife. Sir Eric Tenerife dira iya sa Banwasang Hinubaan. Kumustahon ta kay may mga lugar dito sa Hinubaan nga nagdalom man ang tubig ba? Way labot sina, ibalawon ta kung nasta subong nagatupa pa ang ulan. Action Hotline. May mga nagkararumpag pa diyo nakita naton sa Facebook post nga may infrastruktura tik basta iya tubig nga puwerteng bulyada, puwerteng current sang tubig baha, bisan puwerte pang foundation gani sa mga building ni kag mga poste ni tumbahon niya nimo. Action Hotline. Mga puno sang kahoy, puwerte niya. Ang tubig ba, dapat hindi mo pag-i-underestimate. Action Hotline. Kaya ang puwersa sina, hindi mo gid masarangan. Action Ladong latest kag update karon sitwasyon kag ang summary sang kalitan nga gindulot sang baha sa Banwasang Hinubaan.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Sir Eric Tenerefe. Sir, may nga agasi mo. Kumusta dang hinubaan? Gaulan pa? Mayong aga sa imo Action Art kag sa tagpalamati isang Action Radio. Ang una, ang weather condition subong sa Inubaan, it's raining cats and dogs, maulan, mainit, mahangin, makanay. Pero kung mag-ulan siya, primo, kuwan lang ng kanay-kanay lang na pag-ulan. At Okay. like yesterday nga masyado gid ka baskog. Subong niya gloomy, nagagalom, nagahangin, nagahaboy ang gas na grabe, lagpo balod sa amon kadagatan. Kay pag-ulan gid pagtawag mo, pag-ulan kami nagbulagay ni Mayor Istraw, naglibot kami sa bilog ng Hinubaan. Okay. So assess ang damage sang bagyo. Salamat sa mahal nga Diyos sa Action Art ang Hinubaan. Wala kami sang may nadula nga kabuhi. Okay. Although while nag-report ako subong sa imo, ari ko sa lugar sang boundary sang San Rafael kag Barangay 2. Upod sa akon nga team sa Alagad Radio Hinubaan. Okay. Kahit na gina-verify kami nga isa ka balita, although this is still unconfirmed, nga isa ka bata nga babae ang naanod sa suba Uy. kagabi. Okay. Ginapangita pa namon subong ang ginikanan, we would like to verify sa sini nga balita. We are not confirming it yet until and unless nga maistorya kung gid ang ginikanan. So far, damage to property kahapon, ang amon nga agriculture igo. Okay. O ay ang kadamo gid mga humayan subong kabalo ka Action Art sa preparasyon subong sang second cropping. Iba nagabati na sang ilang talamnan, ang iba nagasabod na, ati damo gid nagkalaanod nga sabod gahapon, ang iban bago pa lang tanom hapay gid. Sus. Damo gid ang igo. Wala sang lokal nga isda nga baligya subong sa Hinubaan. Kay duha na kaadlaw wala nakapalawod ang amon nga mga baruto dire. Ang Hinubaan subong naskin diin ka lang nga karinderya maglibot, wala isda nga luto, puro Grabe. baboy. Aha. Kag baklush nga halin sa Marikalom Sipalay. Why local isda ang Hinubaan. Okay. Infrastructure. Ang amon infrastructure, ang main bridge nagalink sa Hinubaan with the outside world. Ang main namon nga dalan gid lang. Okay. Ining tawag namon nga Talakagay Bridge sa Barangay Talakagay, ang iyang right portion kung nagatalikod ikaw sa Hinubaan, ang right portion sang Taytay na ab-ab sang baha. Ang Okay. dalom sang Taytay na di mga 14, 16 sa 16 feet Alagad Action Art. Pero kinkaon ini ang Taytay kagabi sa kahapon sang baha. Why man na anod ang Taytay pero ang iya pundasyon may buo sa dalan Uy. nga nagkatapad mga 1.5 meters by 1.5 meters. Tanaw mo sa buho, makita mo na ang suba nga nagabagusbos ang tubig Okay. sa tinion Action Art. So meaning, Primo Eric, sorry gid to but in, meaning hindi gid unpassable subong ni, hindi pwede malabayan ang Taytay? Ining Taytay Talakagay Bridge sa Primo Art, maagyan sa Santalakyan pero hinay-hinay one at a time. Okay. Yes, sir. Maabot pa diri ang district engineer namon sa DPWH kay ginpatawgan na ni Mayor Kaina, may isa ka joint emergency crisis meeting subong sa opisina ni Mayor by 8:30 in the morning. Maka-meeting ang mga engineers, Okay. ang amon agriculturists, ang amon police kag ang disaster, plus ang taga DPWH to assess sa mga damage sa amon nga mga property diri sa Hinubaan na Action Art. So, passable ang main nga dalan, may mga series, may mga pan nagalabay subong. Okay. However, may isa kami kataytay nga totally damaged gid. Subsidiary bridge namon, tawag namon ni Sangki Bridge, linking Banwa sa Hinubaan to Barangay Damutan, pakadto ini sa Gatoslao sa Kandune. Utod ang Taytay nga gamay Alagad Art, Uy. hindi maagyan subong sang tawo, maski tutor hindi kalabay as of broadcast time. So ang ining ginaagyan, halin siya South Bend daw mo nang galusot sa Kandune? Yes, ang galusot sa Kandune, Okay. hindi niya maagyan subong kay utod ang dagan. Okay. Pero ang main highway, although nga may buho ang Taytay,
Yet possible basta one at a time lang. One at a time. Pwede, one at a time lang. Okay. Mabalaan ta ni ang assessment pagtapos ang meeting ni Mayor Estrao karon na Alagad Art, Action Art sa mga taga DPWH kag mga engineers namon dire. Okay. I will update you dira sa Bacolod. Aha. Ang delikado subong kadtuan pa namon ini pakadto sa boundaries ng Negros Oriental la. Ini boundary municipality kami. There is one area sa barangay Kulipapa, ining ginatawag namon nga Taliptipon. Landslide area gina di Action Art. Okay. Hindi ko pa malabot subong kay medyo galibot pa ko dito ko siyang bata nga nadula. Pero mabalaan ko ni dugay kun ang Oriental malutsan tungod kay may report ako nga dalagko nga mga bato nga daw mga balay nga daw mga payag kadlagko ang nagkalahulog sa dalan. Okay. I will verify sini karon dugay and kung ma-report ako dira sa inyo sa Bacolod. Yes, sir. Kung keep you posted. Yes, primo. Sa area man na Action Art sang Sipalay, sa may lugar sang Barangay Maricalom. Ang Barangay Maricalom, which is near Hinubaan, may report ng ilang pika-pika nagkalarostak at isway may landslide man sa area sang Maricalom, pero ang dalan passable kay ang balita na naglambot diri sa akon sa Hinubaan, dinbuldos kay na para makalabay lang one lane ang mga salakyan. Sus. So, amo ni problema diri sa bungkamon mga landslide kiti bukid kami Action Art. Yes. So, kung luwasin na, why gin man sang maging patukod kita nga infrastructure nga mag-consider na to naguba, no? So far, wala sang may nagkalaguba, wala sang may nagkala major damage sa mga puluyan. Although kagabi, mga 300 to 400 ka personnel sang Philippine Coast Guard Okay. ang nakwa dala ang ilang nga mga sea assets tungod kay may mga area nga din rescue. Sitio Totong, diyan nga Bulao Beach Resort ba lang nga area? Oo. Balay ni board member Macho Alonso. Ipang rescue ang iyang mga timbang kagabi kay nalikupan na din siyang tubi ang ilang nga lugar dira sa may Totong. May mga lugar diri sa Bakurok number 3 sa poblasyon. Barangay 1. Din-rescue man kagabi, pero kay na nakapauli ng mga tao, kay nag-die down na ang tubi. Okay. Tinart may mga text sa subong sakon, kaya pamati sila sa inyo programan subong sa Action Radio. Kaya kinalive na namon diri sa Hinubaan. Okay. Nag-text diri sa Binukid San Rafael, madamo sang mga kanding nga nagkalaanod. Sus! May isa ka karabaw subong ginapangita manduro kanding nga nagkalaanod kag may mga kanding nga patay nga nakita sa gibuangan sang suba dira sa Purok Press sa Barangay 1. So pat mo man lang niya mo na no problem sa property and sa lives. Okay. Pero as we go along, dinapunit namin and we will try to keep you posted sa development kay daw sa kabig kami subong sa Hinubaan tungod sang flash flood na natabo kahapon apisar nga hindi man kami naigo sa Bagyo Action Art. Finally, anong advisory ni Mayor to all the residents, especially living in the areas nga mag-consider ta flood-prone and landslide-prone area? Okay, mayo nang gagin pamangkot mo Action Art because si Mayor Estrao bagulang pagbulagay namon nagpagawa kami sang mga radio text communication sa tanan ng mga barangay kapitan nga tanan nga residente sa low-lying areas kung pwede saka anay jutay hindi gidaray magsalig. Okay. Kay subong ti report ko subong sa imo wala ga ulan pero pwerte gid kadulom sa langit diri sa Hinubaan. Sus. Lain kag may ang hangin bala Action Art makanay, mabumba sa tutong, makanay, wala ulan. Okay. Kaya mo nang hambal ni Mayor, hindi gid anay magpabinturar na mag-utiner sa mga low-lying areas. Number 2 nga order ni Mayor Estrao, wala anay sang may magtabok sa mga suba namon. Ang tanan nga suba, hindi gid anay pagsaligan, kay basi gulpi lang magdalubo naman. We don't want to enter into a problema later on. And number 3, tungod kay adlaw na sigan ng adlaw, masanag-sanag na jutay, ginpagwa na ni Mayor Estrao ang mga staff sa Community Affairs Office ng Hinubaan to help monitor at mag-augment sa pwersa sa
municipal disaster team nga mong dire Okay. para mag-monitor sa mga flood-prone and tidal wave-prone area ang Action Art. Aha. Ang Fukuda Matsi gani kuno perti man ang tubig daw siling ni Ma'am Fukuda Eleanor pero ang pagintindi ko do sa Japan ni sa Yasbong. Yes, Action Art ang lugar ni Ma'am Eleanor Fukuda, ang Fukuda Matsi. Alas 8:25 na. Action Hotline. Hindi gidanay magatag sang kumpiyansa kag magpabilin nga mabinantayon amo ning advice ni Mayor Strauss ang hinubaan. Sorry gid primo na auto ng aton linya. Ang Fukuda Matsi, medyo bahagid man dakay amo nga lugar ang malahaan kay daw ang drainage na medyo problema. Ang balay ni Ma'am Eleanor Fukuda kagabi, ang balita ko daw ang anak niya si Naomi, daw nagmakwit to kagabi, daw gastras to sa auto niya kay gabaha ginadang area. Pero ang pagsaka ng tubig dira, matay daw man lang siya pagka dugay-dugay. But nonetheless, malahaon nga ang lugar, Action Art. Malapit sa baybay, nagwala siyang maayong drainage ng lugar. Yes, sir. On that note, salamat gid and keep us posted whatever advisory and development dugay-dugay. Salamat gid. Salamat gid, partner. Thank you gid. Action Hotline. Sir Eric Tenerefe, isa sa mga staff dira kag sa laligan ni Mayor Strauss sa Banwasang Hinubaan. Action Hotline. Amo ng sitwasyon dira subong ang taytay nila ginab-ab kitaon aktualing kilid dira no kag makalabay man ang salakyan suno kay Sir Eric Tenerefe pero medyo halong no one at a time ang advice ni Mayor Strauss ang inubaan hindi gidanay magalag katinabok sa suba hindi magatag sang kumpiyansa bangod mayarag yapon sang padayon nga pamahog dira bangod nagaguom pa ang kalangitan. Action Hotline. Anytime ya pwede ini magbobo ang ulan no amo nang problema gid kag take note nga once nga hindi masyado baskog ang hangin daw kakanay-kanay ang hangin pero gaguom once bumundak ang damol nga ulan amo nang delikado gid. Action Hotline. Hindi man kita sentro sa sining bagyo pero ang maulanon nga tiyempo gindugangan pa sang habagat amo na ang aton bantayan. Action Hotline. Ayos dugang nga ma-update sinagkaron kay Primo Edgar Magbanwa, Frames, classmate mayong aga, salamat gid sa pagmonitor. Action Hotline. Amo man kay Maninay Alma kag Henry Boy Gregas mamautit kag Papa Dani. Halin niya sa hinubaan sa Iluwanta ang Moises Padilla kung available na si Sir Reynald Horigi. Action Hotline. Kag karon dugay-dugay ang Isabela man no kay ginaisa-isa tani pero ang summary sina karon sa PDMP with Dr. Zayfard Gerhard Kailian na nanong instruction niya kay makon mo nagalinutaw iya pila ka kanding nagkaladula sinubaan to nagkalaanod may mga karabaw pa sus amo ni timbang sang mangunguma sa iya sini pagtaliuma dason ano ron sang tubig ang kanding kun nabuyaan mo ni kabalo ni salbar sang kaugalingon niya ang kanding ganin hindi niya maligo kun ligoon mo abi may lanat niya mo. Action Hotline. Kabalo niya manago no galing kay tiyari na disgrasya ang karabaw sa tuod lang kun wala mo ni ginahigot ngay nang ginlambo mo daw gin kugong mo siya mo na matermino mo sang mga taga-uma, hindi na siya mapatay. Kabalo na yung karabaw maglangoy, ha? Action Hotline. Galing kay amo na siyang tendency, yung karabaw, kung matrap sa bahat, mo na, laban-laban sa didbol. Action Pero Hotline. malaon tanay sa Moises Padilla, Online sa hotline. Online sa hotline. kay may reported nga, 1-year-old, nga daw na lumos dira sa sapa. We are the local disaster risk reduction management officer. We have Sir Reynald Horigi on the line. Sir, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Kag sa imong nagapalamati. Salamat gid Sir Reynald sa time. Number one, i-check ko ano ning kausa, anong tabo sa 1-year-old na siya nga reported na lumos na sa inyo.
Okay. Kagapon ni siya nga incident sa Action Art, pero ang aton sinadre is nakabaton kami sa call dire mga 8:45 more or less 8:45. So ang incident sina posible na before pagit sina, no? Ang aton nga initial na investigation sa area nga natabo pagistorya sang statement sa nakuha sa aton tagahap sa ginikanan kag istorya taman sa aton nga sa kapitan nga malukang balay sini action at sang natungdan na tambig itong sapa mo. Okay. Nag-ari sa kilid sapa pero tugas sloping siya gamay pakadto sa sapa bla. Ang kilid so nag-ampang-ampang pa ni gani sa mga katiyaan yan tapos gina nang na bantayan bala sang iya nga magulang nga 8 years old kay tiyaga pa naglakat naman ng ginikanan sa obra. Okay. So nakagalikyat lang ang magulang, may ginkatuan ako na pagbalik niya wala naman ang bata. So ang 1 year old and 3 months ni. So nagpaminsar ang bata nga posible nagupod sa mga katiya niya o ginindala. So sa uli siguro nga pila na guro ka minutes or I don't know kung kalabot na isa ko kasi dito nila natulupangdan nga wala ang bata. So nagsuspetso sila nga basi posible palapit sa sapa kag basi na anod sang current sang tubig pero makita naton hindi man niya gabaha gid ang sitwasyon sang sang sapa bala medyo mabrobaskog lang gawa ang trend. Pero como 1 year old and 3 months, so hindi niya kaya ang sulog-sulog sang sapa sa tupad ng ilabalay. Okay. So ano ang mga ginikanan sino yung parents niya gaobra? Ang reported nga nakalakat kag nabilin sa balay amo na kay may obra man. So mulang amo to nga pinangitanay, wala man siyang may nakakita o wala man siyang nakatalupangod nga nagkalapit man sa sapa ang bata, nakatikas, matabok sa piyak, kay katabok-tabok man lang na sila sa piyak mo. So alagyan man lang nilang sapa bala Action Art. Okay. Magkadto sila sa piyak, malabay man lang na sila sa may sapa, kaya tinabaw. Kaya to that time, medyo bro basko gawa lang ang current. Pero way man gid sila nga gadalugid o kapagampang ang tubig sa may sapa. Ano yes, sir. So pa pinangitanay na ngayon bulig sa barangay. Okay. Ang barangay na proceed sa area, then nagpanawag diri sa opisina, nag-proceed man ang team naton sa rescue sa area. So gintunga naman ang area sang sapa. Okay. So dito sa nakita sa area sang mga barangay Tano sa Kagigintanan, kag dito sa nakita nga sabit sa siit sa may kawayan. Sus. Dining exact address nila gani dira sa Ginpanaan? Ila nga location Barrio Daan do sa may Barrio Daan, Barangay Ginpanaan. Barangay Ginpanaan. I see. Ang mga parents yung medyo huben pamanoy kapila ni siya nga bata, sir? Ay lang po ka pamangkot dito pila ni sila kabilog sir pero ang uben pagit man ito sang ginikanan nga nakita naton wala ko lang na pamangkot kung pila gid ni sila tanan ka magutot but mula na siya 1 year and 3 months tapos na siya sang iya nga magulang 8 years old. Bali bayi babae? Si Princess Joy. Princess Joy. Ano apelyido nila? Yustanyo. Yustanyo. Yes, sir. Anong spelling sa Yustanyo niya? E-U-S? E-U-S-T-A-N-Y-I-O. N-Y-I-O. Yustanyo. Sige. On that note, Sir Reynald, unless kami ara kapadra advisory sa mapumuluyo sang Moises Padilla because ning sa gihapon nagaguom naton nga tiyempo. Thank you gid Action Art sa tempo kag take ko lang nga time and opportunity nga magpabalo sa gihapon padayon nga nag-remind sa aton nga mga pumuluyo labi na gid nga naga-star bala sa mga pangpang nga lapit sa suba sa creek kag sa nagakatikhag nga mga sa aton duta o prone sa landslide nga kung pwede
hindi na kita maghulat pa nga magtaas pa ang tubig, no? Sa kasapaan kasi sa kagamo pa ang pagiho kano kay kabudlay pariyo kag Action Art halos sa pila ka area ang nagapinanawag nga mangayo siyang assistance para nga mag-evacuate. But then hindi tanan naton matalatapan so amat-amat sa gihapon ang aton pag-responde. May mga evacuees na mga medikani since kagabi Action Art kag ang aton diri may portion sang dalan kami diri go alin sa overflow barangay 1 going inulingan nga natipag gid sang sang baha kag nautod gid ang dalan no hindi na pasabol sa kini nga area so may tendency nga malibot pa kami sa barangay ang mga salakyan accessible dito lapo sa Libas Isabela kagamo pa na kayang diri sa amon main nautod na ano na siya nga lugar sir ang nautod ang ang Taytay dalan barangay barangay Inulingan ni siya nga area. Inulingan ri siya ibabaw limagi ni. Inulingan so sa stockyard, correct? Yes. So hindi na maagyan kay ang karsada bali ginab-ab sang tubig. Yes, katako sang ab-ab sang tubig sang dalan nga nautod nga na scour gid. Tubo na lang ang sa kilid or utod gid ang dalan so more or less do mga 100 meters ni siya ang kalayoon. Okay. Ano nga lugar na sir? Ano nga exact nga address niya? Hindi ko ni makuan boundary lang, boundary. Sang nang area nang babaw-babaw lang siya sang overflow sang barangay 1. Pero barangay Inulingan na siya nga area, barangay Inulingan na siya nga area. Atong ginmuno mo kay ina nga mga evacuation ninyo, mga pila kabilog to kag kumusta nakabalik na sila sa ilang mga puloy-an? Gin-check na to na yung area Action Art, medyo hindi pa nakita ta hindi pa safe especially sa mga kabataan pero okay nang mga ginikanan or tatayan ay magbalik sila to mga balay. Okay. Alintiwan pag mahimos-himos man to na ila balay but then wala kita na advice kita sa DSWD ang mga kabataan mas stay put lang gidanay. Staff naton subong nagliyog ko to anay nga makatuan sa DSWD kay para makuha ko man ang details kung tilagid kabilog. Okay. Kung tilagid kabilog ang evacuees kila kapamilya ang apektado. Same time nag-coordinate man ta sa aton nga Agriculture's Office nga matalakta man tao subong nga para nga mag-check sang posible nga sa sektor sang agriculture naton na Action Art. Yes sir. Please, basi may update ka ron sa namoon sa mga gin-evacuate naton, pwede mo man mapadala sir sa akong personal account sa Messenger para nga ma-update ta sa public. Salamat gid sa imo Sir Reynaldo Rigue. Sige, welcome Action Art kag thank you gid sa imong time kag sa imong program nga mapabalo naton sa tumuluyo. Magpadayon kita nga mangin mapinalagon, stay alert, keep safe always. Hindi pa naton maibalaan ang padayon nga pagulan or magadala pa ini sang ulan karon or ang gasulod nga isa pa gid no nga posible nga threat sa aton sa low pressure or possible typhoon magadala sang ulan. So sa liwat madamo gid nga salamat kag mayong aga sa tanan nga regards lang ko na sa makasimanwata kay ting tatay ko tumandok gid sa Moises Padilla. Salamat gid sa inyo. Mayong aga. Sige. Thank you, Action Art. Thank you, good. Action Hotline. Salamat kid no kay Sir Reynaldo Rigue, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer dira iya sa Banwa sa Moises Padilla, bang kalulo oy man 1 year old, 1 year and 3 months actually, babae, baby princess ni siya, ti na guluhampang iya kumadto sa sapa. Action Hotline. Amo nang problema kung kilid sapa or suba ang balay mo. No may bata kang gagmay bo hindi mo gid ma-discount ang possibility nga basi ganahan bala iya magtumato kadto to ti amo na ang isa sang mga sitwasyon. Action Hotline. Ang sa Kabankalano may ari nagpadala diri thanks kid kay paring Basti Girhin kadalom sang tubig sa subao. O sige kay pang check ta ni karon ha kag pila pa gid ka ma-update kika niya sa Provincial Disaster Risk Reduction Management teams no kag mismo sa PDMP, i-check ta karon kay Dr. Sifar Gerhard Kailian ang summary man sang ila na baton nga mga report bangod sang mga pagbaha. Action Hotline
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita kagayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Maayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay,
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na niya'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Hotline. Ayos ang mga mensahe niyo. Good morning, liwat kay paring Basti Girhin, may gid nga pag-monitor no diri sa aton sining pagpangalagad kay Sir Marvin Tan o dira sa area sang Moises Padilla. Kumusta? Mayo gid nga pag monitor karon nga aga no kay Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, may mga pictures siya. Kagin padala paring Ken, halong kamo dira, no? Dalong gimagaling tubig to sa inubaan. Kay Primo Benito Magbanwa sa Karinderya son Tokayo ko dira sa kuano sa may area sang Kawayan, no? Salamat gid sa inyo da, mayo lang nga pag-monitor sa kag fee no kay Art kag fee Karinderya sa Kawayan ga monitor sila. Salamat. Thank you. Action Hotline. Ang iban nga mga mensahe atong Mustang sige. Thank you gid. Ari pa. Ang iban nga mga mensahe kay matamaton ko lang ni kumusta sa mga area da sa ang Kawayan. Actually nagdalo man ng tubig, nakita ta sa post sang Kawayan. May karasada da sa may kuan bala sa may Mambugsay ba naglalapaw man sa karsadang tubig da nga. Action Hotline. Sa ilad dira welcome bala kung magsulod kas Kawayan nan may nagpagdalo man da no sang tubig. Oy, congratulations sa Kambuhin. Kambuhin na siya. Ay, gali ka. O Kambuhin na da area. Nagtaas man to. Salamat gid Primo Benito. Action Hotline. Ayos Ang iban nga maminsahe ariyo kay G. Saban Irineo. Ask lang ko kung open naman gid ang port. Pwede na bala magkabiyahe ang fast craft. Actually, do October 31, siling sang Coast Guard. Handa naman sila kung in kaso mag-umpisa pero daw ay pasang finality kung maumpisa na gid man no kay Alex Fuentes. Action Hotline. Almera Lim Malazarte. Thank you gid sa pag-monitor karon nga aga no ang mga mensahe niyo ga kuan ang iba no kay Areo Alex Montisa, bata nga na lumos resulta sang parents negligence. Kuha na. Hindi man natin basol gina. Action Hotline. May mga trabaho, abi. Protea mo na, no? Sir Alex, thank you gina. Siling nga kaldiritahon anod pa. Ay, kaldiritahon kuruto. Ang sa inubaan ni Grusiling ni Sir Alex, no? Ang Carabao, way giman niya problema, magkalangoy na tani kon way mo lang na kugong o nahigot mo. Action Hotline. Online sa hotline. Kwaon talang ang rundown o kung ang summary karon sa PDMP kay gusto tayo baloon kung anong status sining mga pagbabaha. Isabela, may mga evacuation Anong nagdangat sa PDMP nga report? Let's have Dr. Zifard Gerhardt Kailian on the line. Doc, may nga sa Action Art sa Action Radio.
Yes, may aga action art, no? May yung aga sa Tanang Tagbulamati isang action radyo. Sa anong summary, report sa aton mga local DRRMO, especially from Southern Negros? Actually, action art, wala pa ta summary, no? Kaya wala pa sila, ang Isabela pa lang ang naghatag sa aton sa report, nagahulat pa kita sa hinubaan. Okay. Pag wala man ang ibang mga areas, wala pa man sila ka-report kung may mga pagbaha, no, sa ilang mga lugar. But sa subong ang aton dia in hand, no, ang yung Isabela. So sa Isabela, may arak kita sang total ng evacuation, no, nga individuals, total families na 118 with 457 individuals, no. Ang ini sila ang haling sa Sitio Nuning, Barangay May Tubig, no, San Pedro, Barangay Rumirang, sa Kalapisan, Barangay Rumirang, sa Sitio Galo, Barangay 5, Hacienda Alegria, Barangay 5. No? So, amo palang inisubong ang initial nga report nga nahatag sa aton, and then ini nga report nga pasta na natin sa aton PSWDO, kagang PSWDO ma-coordinate naman dito sa Isabela sa ilang MSWDO para mabalaan kung ano nga mga assistance ang pwede natin ma-extend, no, sa ini nga banwa. So bali ini nga mga evacuees sa Isabela gin report sa inyo, sir. Ara pa na subong sa evacuation center or gin balik na sila o gin allow na sila makapauli sa ilang mga lugar? I-check ka na, no? I-check ka na, Sir Art, kaya wala pa subong sa amon feedback diri mo. Na kung ara pa sa evacuation center o kung nakabalik na sa ilang mga panimalay. But kahapon, preemptive evac na nakadaan niya sila kahapon kay kung hindi na sila gusto nga mabutang sa tunga-tunga kung mabdi na kayo. So nag-preemptive evac na sila sa Tulutumbrano pa. Oho. Sir, sa pangkabilugan, ano subong ang imo advisory kay gaguom gyapon kawaan ta ano man dala epekto pa ni gyapon sa bagyo o kun amo na ni ang La Nina o kun habagat gyapon? Actually, Sir Art, ini amo pa ning bagyo pa ni, no? Kaya Tuesday pa magwa ang bagyo sa atong Philippine Area of Responsibility. Tag sa gihapon, no, maga-interact sa atong weather system. And then actually ang akong advice siya nga prepare kita, no, pray, prepare and be proactive, no. Kay tungod may madason pa ni, no, may ginamonitor pa kami nga LPA na naman na nagasunod na kay Quinta, no. So kung mag-develop ni siya, then may aragid masunod kay Quinta. Pero layo-layo pa ni siya, action art, no. Again, ang aton lang niya na even though nga layo sa aton ang bagyo, no, wala ganit kita na butang sa signal, but then again, we cannot be complacent, no. We have to pray and prepare nga hindi kita may gustong bagyo and be proactive in preparing kay wala man na sa may madula sa aton action art. Okay. So anyway, ang mga areas malang nga mga pagbaha do Southern Negros, ang northern niya daw ay man niya record ko mo. Ang ato Northern Negros abdi ng ano lang mga 1 hour lang pag-ulan, dason mauntat man dayon, so wala sila sang wala din siyang sinakadagko, no, evacuation or mga pagbaha nga na-record naton or na-report diri sa aton sa Pinasang Disaster Management Program Division. Okay. So hindi gid dapat magkumpiyansanay na amo nang advisory ta. Yes, action art. Hindi gid magkumpiyansa, hindi gid maging complacent because number one, ang pagbaha-baha, ang mga ginatawag nga flash flood, no, especially sa mga low-lying areas, no, especially kung may mga history na kamo sa mga flooding, no, kinanglan na preparado kita, and again may pandemic kita action art, hindi na naton pag-i-discount na may ara kita sa COVID-19 sa evacuation natin. So preparar gid gyapon and remember nga mag-social distancing, no, kag mga ano pa dira, no, ang atong mga LGUs are being reminded and given advisory from time to time to review the contingency plans, no, the evacuation plans nila on how to manage evacuation during a pandemic. Kinalain nga subong kon may evacuation kinanglan ng social distancing kag ang mga barrier ni tunga sa mga naglain-lain na pamilya and even member of the families dapat maintain mo gina. Yes, action art ko na dinanglan gid, no, nga may ara man kita sila nga mga kuano
And we should consider that, especially nga may ara kita nga pandemic kasubong nga mga panyempo. Sige. Doc, salamat gid sa time. By the way, ang alert level 1 ara gyapon sa Canlaon Volcano, may mga 5 volcanic earthquake kita nga na-record. Nanong advisory latest ni? Yes, ang aton advisory nga latest sa aton nga Canlaon Volcano, nga may ara gyapon kita sang 5 volcanic earthquake, no, sa aton nga Canlaon. Aton ang aton nga may arabi kita sang na monitor ang aton nga kuno nga PBOK nga may pag may pag habok or may ara nga pag ganito tawag sila ng inflation, no, inflation sa mga mid, no, sa iyang southern flank, no, may recorded inflation on lower to mid slopes. So alin ini sang 21 June. So meaning may maharap pa nga magmatic processes nga nagkakatabo. But again, action art, no, mang 5 kung madula na ni siya kag kung magjutay na lang din siya. Plus ang aton nga kuno emissions ng sulfur dioxide nga 656 kung magamay na din siya action art, mahimo nga pwede na kita ibalik naman sa tibok sa alert level 0. Okay. On that note, Doc, salamat gid Dr. Sipar Gerard Kailian. Good morning. Yes, Sunard, kag sa ngalan sa aton nga chairman ng disaster management sa aton nga provincial disaster risk reduction management council, Governor Bong Lacson, mayong aga sa tanan kag palamatisang action radio. Action Hotline. Ayos, no, ang iban siguro kompleto sa nga report karon na lang sa udto kay ang iban siyempre ang mga lokal DRR mo hindi man ang sila magkuan mo, hindi man ang sila report o nga gawon unahon pa ng report sa pag-akto nila. Hoy, atensyon sa mga nagamonitor. Subong, ari na nakagabot na kita. May winner na kita. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Bawari, may nabunutan na kita. Di na itong ngalan niya. The number you have dialed Uy! is either Boka di malas. Wala siya ga sa bata. Cellphone niya sirado. O, ari na lang isa, o. Ang mga cellphone nyo ipiparar gid 500 pesos nga premyo. Kinanglan kuan gi kamo SAP sa ERB amuning hatag naton. Papasensya gi sa first caller naton. Ang imo ngalan tani nagabutan ko diho. Ano kay sirado yang imo sini cellphone? Action Hotline. Te are may kadua kita no nga nagabutan. Garing na? Sige be. Hello? Hello? May ngaga. May ngaga. Sa Aksyon Radio ni siya, sir? Sino ni? Si... Aksyon Radio. Nga bayi man nga butang di man? Filma Castro. Hello, sir. Ay, oo. Oy. Nang filma. Sir. Hinahilan lang radyo mo kay feedback ta. Ay, dali lang, sir. Kaya ko sa tupan radyo. Nang filma ni? Oo, sir. Kibot ko nga nagabutan ko, Filma Castro, nagsabat laki. Kaya sa bata ako, sir. Sa bata mong cellphone. Nang filma, taga din ka gani? Taga Block 47, Lot 11, Vista Alegre, sir. Vista Alegre mo ko di nasa taga Vista Alegre, how? Gapamati ka sa Aksyon Radio, feedback ka na gani. Ma'am, premiuman ka sa Aksyon Radio sa 500 pesos. Kung masabat mong pamangkot ko, simple man lang. Ano nga program subong napamatian mo sa Aksyon Radio? Kay Sir Artay Hupon, sir.
Oo. Anong program gani? Action Hotline. Wow. Di ka malo ka nga nagdaog ka? O, sir, kay gapamati. Wow. Tip, anon mo ning imo dag-on nga 500? Dugang di, sir, sakon nga gamay nga tiyangge, sir, Ate, sige, abi ko yatag mo sakon. Ay. Hindi Nang Felma, congratulations! Congratulations! thank you, Yay! Salamat. Thank Good you, morning. sir. Morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio Salamat sa pagsabi Aksyon Radio. Amo na ang inyong mga cellphone kinanglan naka-on, no? Congratulations sa kinangaymanang Elma dira. Ang imo premyo, hulaton mo lang ma-communicate sa imo, ma-text sa imong station, ay yatag ang reference number para nga hindi ka na magkadto di, no? So malapit dira nga padala center mo lang kuaon. Ba 500 pesos ya di pa na. Kamo man dira di malas ti ang nauna ta kagindayalan wa siya naka-open sa iya cellphone. Tika po mana, basta may entry ka dire, importante ang cellphone mo all the time, naka full charge. Kag samtang monitor ka, wala tulaton mo kay pag-abot, ma-premiuhan ka gid. Ayos. Ang mga patyo di sa Bacolod daw, grabe na ang baligyanay. Amo gisiling ko daw, kung ligwaton mo, may ara ka sang closure. Amo ning sa Bacolod, kag iba ng mga patyo, kundi may temporary closure. Diri sa Bacolod, October 29 to November 4. Tip, ang ginahimo sang tawo, antes sa schedule nga i-close ang patyo, kundi kadtos lang. Ang baligyanay, yung displeyanay, subong diamak, grabe mo. Galing kay gamuno ang mga manog baligya bulak. Nga daw pigado gid pero ambot basi sining mga pila kay nadlaw na lang basi may tsansa pa, no? 26 subong mo. 26, 27, 28 bali may duwa pa kadlaw kamo nga allowance agud sa pagbisita sa mga minatay niyo. Ti ang ambal ng liga ni Bay siling nga ang bantayan tagidi ang pagkuan ang pagsunod, no? Ang pagsunod, ang compliance, ang tawo, in observation, sa health protocol nga ginapatuman, i-check ko abi ang grupo ni Sir Tabadyo Linggo kung nakamonitor na sila sa mga patio, dari kapin pagid pampubliko nga sementeryo. Online sa hotline. Joining us this morning is the action officers ang Task Force Disiplina, Sir Tabadyo Linggo, Wilfrido Tabadyo Linggo. Sir, good morning. Si Action Art live ka subong sa Action Hotline. Mayong aga, Action Art. Aga sa imo tagpalamati. Salamat. Kisa time po siling ko, anay nga insakto ginambal mo nga kung ang batasan sa Pinoy, siyempre kay closure, nga gawang iban sumungkad to. Sir, anong monitoring taway man nag-dinagusogid sa mga patyo? Sa subong aga kay maulanon, so hindi masyado. Pero sige ang amon nga libot sa subong mga patyo daw buson gid amon anay libot subong. Okay. Kay kagapon mga baybayon sang Bacolod ang amon din katuan daw perti daw maskara festival. Duway na ya virus. Ay tuod. Wala nga tao, wala nga social distancing, nga kinanta, nga sinaot. Ay, grabe ba? Amon ang amon to nga reglohon. Sa ina sa mga baybay, winisi baybay, ano nagbalagaw sa mga beach resort? Open na nga nga beach resort mo kasi MDCQ na ta, basi MECQ na open ina sa guidelines. Kaya ang problema, ang mga tao, taga Bacolod, nalipat na, nadula, nagurong virus, wala na ganyan sa ila pamatyagan. Ay, sus. Oo, amak mo, wala na yagamas mo. Ay, sus. Na-tick up na, subong talakayon, inasang IOC ta, kabalo naman si Vice, kabalo naman ang salan. Patawag guro na da ang mga kapitan, barangay captain, pag-istoryahon ng mga tag-iya, kaya dahi paluapo namon to kay ma-briefing kami to sa ila sa baybayon. Ang Andumanan, may nag-chat ni si Sinong Bert Caraballo, may ara ko no sa patyo sa Andumanan, damo man to tao ko no? Ate diretso namon to karon Action Art kay subong ari pa kami di sa mga patio sa Burgos kag sa mga lapit-lapit lanay. Karon na nga adlaw kadtuan namon to nga dumanan.
Sige, so anyway, good luck sa inyo, may lang paglibot nila. Sa taba, ma-update lang ko karon sa udto. Salamat gid sa time mo. Okay, Action Art. Okay, salamat man. Oh. Galibot sila kapon kuno do fiesta ya. Why madayon na maskara pero ang sinadya sa baybay nagapadayon daw wala lang kuno virus mo. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na naglik
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo para mangin mabako ng aton immune system amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.